sa nagaplano, mangayo sang donasyon, hambal, plastar, pila, diba, pasobrahan ko pa. Dugangan ko sang kandila, kag sindihan ta. Pero antis naman tamang sindi sang kandila. Maasin maayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Sang hala ko kahimo sa mga video, sigurong ibando na huyan na. Nakulbaan na, nga basi mapakahuyan sila. Amo na gani siling ko, bawo daw wala na sang nagaminsay sa akon. Mangayo sang donasyon. Pero, wish granted. Last week, may nagpadala sang mensahe. Oh no! Wala ko gina-expectar. May ara gid. Wala nakapugong. Eh, hindi mapongga ng balatsagon kay mangayo gid sang donasyon. Sa pinsar ko lang. Siyempre, ang iba nagakinahanglan gid tungod sa COVID. Damo sa nagakinahanglan nga mga bata sang mga magamit nila sa eskwelahan. For example, sa mga face mask, sa mga alcohol, sa mga panglimpyo sa kamot, or sa mga akon ano-ano dira. Amo na siya akong nga gina-expectar. Pero, no. Dira ka nagsala. Kay, nagpadala sa akon sang mensahe. Sa una do kanami gid basahon. Sir J. Sir. Talahaon. Pero siling ko, wala tahaanay, basto sanay kita diri. Sir J. Permi kami naglantaw sa imong mga video, kag nasadyahan kami sa mga joke nimo. Pero kung tani, mapapamahawan man kami, samtang nagapanglimpyo kami sang amon nga mga kwarto sa eskwelahan. Nagpalang init ang akon nga tangkugo. Sang nagreply ako, siling ko, ay may amo sina. Nga aya nga pating nyo mapagkaon ako pa yung mahatag. Siling ko nga amugid na ihaw. Nag-gets niya nga daw, hindi ako komportable, kag daw nakalainan ako. Ginhambalan niya ako, ay joke lang. Joke lang man to, hindi man naagid seryoso. Para lingaw-lingaw lang. Pues, day. Wala ko na lingaw. Wala ko na sadyahan. Kaya nga gain high blood ako. Kasi syempre, ang gina-expectar ko nga mangayo ka para sa mga kabataan nimo. Alcohol, habon, face shield, face mask, amuin na ang donasyon. Hindi ang pagkaon ninyo nga pansit kag ko kag kun ano man danang gusto ninyo. Hindi na ina-injecto. Oh no. Pero since ginbawi nimo kag joke lang. Okay, friends na kita nila. Gani, day, ma-joke man ako sa imo. Kaya gina-joke mo lang ako. Mga videos ko joke na. Sa totoo nga pangabuhi, hindi ko day joke. Ano ka? Oh, since naga-joke ka, aning joke man ining akon. Mayo lang giday kay joke ato. Kay kun hindi, ako mismo masuggest sang akon ipadala. Trapal, kape kag biskwit para pulawan ka. I saw the light on the night that I passed by her window. Dapat pa respeto man. Kaya kung ang pangabuhi hindi joke lang.